Nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok na puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo. Prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luha sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala.
Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pa sisigil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for everyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga inigugma ko nga mautod kagabihan kay Kristo kagabay nga ang paghidait yara sa aton nga tanan kag magpabilin ini sa aton sa bug-os nga adlaw. Yari nakita karon sa ikaduha nga semana sang Paskwa sang pagkabanhaw sang aton Ginoong Hesus. Padunggan ko ikaw o Ginoo sa kapungsuran kag akon ipahayag ang imong ngalan sa akon kauturan. Alleluia. Mga muyo kita. O Ginoo, amon liwat ginasaulog ang tuigan nga piyesta sang misteryo Pascual. Sa diin ang mga katawhan, makaangkon liwat sang grasya nga ila nadula sa tuanay. Kagaron may paglaom na sila sa palaabuton nga pagkabanhaw. Kabay nga sa amon pagsaulog sining misteryo sa dako nga pagtuo, magkabuhi kami sa gihapon nga nagahigugma sa imo kag sa amon isig katawo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan kapitulo 3, versikulo 7 tubtob 15. Dili ka magkatingala kung magsiling ako. Dapat ka mabunag gikan sa ibabaw. Ang hangin nagahuyop sa bisan diin siniluyag, kag mabatian mo ang huni sini. Apang wala ikaw makahibalo, kundi ini nagahalin, o kundi ini pakadto. Subong sina ang tagsa-tagsang nabunag sa espiritu. Sini ko di mo nagpamangkot liwat. Paano ini mahimo? Nagsabat si Jesus. Ikaw isa ka manunudlo sang Israel, kag wala ka makahibalo sini nga butang? Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa imo. Nagahambal kami sang amon nahibalaan, kag nagasaksi kami sa mga butang nga amon nakitaan. Apang wala kamo nagabaton sing amon panaksi. Wala kamo nagapati kung naghambal ako nahanungod sa dutanon nga mga butang. Paano abi kung maghambal ako sa inyo nahanungod sa langit nun nga mga butang? Wala sing may nakapalapit luwas sa iya nga nagakarigikan sa langit, ang anak sang tao.
Subong sa pagbayaw ni Moises sang manog sa disyerto, sa amuman nga bagay, pagabayawon ang anak sang tawo. Agod ang magtuo sa iya, may kabuhi nga wala sang katapusan. Mga utod, diari pa kita karon sa Easter season, kag padayon naton nga ginaselebrar, kag ginapamalandungan ang grasya nga kalakip sa sining kapiyastahan. Daw ano katahom nga samtang ginapadalman naton ang misteryo sa sining kapiyastahan, ang pulong sang Dios padayon man nga nagaubay sa aton sa sining tinutuyo. Sa aton ebanghelyo sa sining adlaw, si Jesus nagaistorya kag nagaeksplikar kay Nicodemos, isa ka Pariseo nga may madalom nga kauhaw sa pagkilala pagid sang iya Dios. Si Jesus nagapaathag sa iya na hanungod sa pagkatao liwat dira sa Espiritu Santo. Bag-uyad to sa pamatian kag ihibalo ni Nicodemos, bangod isa lang gid ka Dios ang iya nakilala, bilang suod kag matutom nga Hudyo kag manunodlo sang layi. Diri sa ila pag-istoryahanay kina-introduce ni Jesus sa iya ang ikatlo nga persona sang Dios, ang Espiritu Santo. Ang persona sang Dios nga iya ay gahatag pagkatapos niya malupig ang kamatayon didto sa krus. Mga utod ining Espiritu ni Jesus, ang Espiritu Santo, nabaton man naton sugod sang kita ginbunyagan. Sang adlaw nga kita ginbunyagan, ang kabuhi ni Kristo nangin kabuhi naman naton. Naimprenta sa aton kalag ang misteryo Pascual, naging kabuhi ni Kristo diri sa duta, kag aton man ginapamatud-an samtang kita nagahamtong sa aton kabuhi diri sa duta. Ang mga bilang binunyagan, makaagi man kita sang kabuhi nga masadya, may pag-antos kag kasakit, may himaya kag kabuganaan. Ang aton pagpangabuhi bilang iya mga sumulunod parehas gid sa iya kabuhi. Paagi sini, nangin isa kita sa iya kabuhi. Ang aton mga pag-antos kag kasakit, tanan ini may pulos, may redemptive factor. Bangod amo ini ang pag-share man naton sa iya kabuhi nga may kasakit, kag sa iya kamatayon agud maluwas ang tanan. Ayhan, kung kaisa bangod sa kadamo na sa aton mga problema kag sa gunso ng aton mga pag-antos, nagakadulaan na kita sang paglaom nga gusto na lang naton tapuson ang tanan para hindi na kita syado gid maapektuhan kag masakitan. Mga utod sa amo sini nga mga tinion sa aton kabuhi, mas ginahangkat pagid kita gani sa kabuhi nga pamatud-an ang aton pag-upod dira kay Kristo. Amo ini nga mga okasyon sa kabuhi naton nga mas dapat naton ipakita ang aton pakig-upod kay Kristo. Aware nga ang aton ginaagyan nga mga pag-antos, mas mangin makahulugan kung ini ginaupod naton sa iya man kasakit. Amo ini ang mensahe sang Easter. Gindaog na ni Jesus ang tanan didto sa krus. Kabay, nga magmadinalagon man kita sa kabuhi, bisan hindi mahapos ang tanan. Kung nadaog ni Jesus ang kamatayon sa krus, sigurado nga madaog man naton ang tanan naton nga ginapas-an nga krus sa kabuhi. Hindi bangod sa aton hinimuan, kundi bangod sa grasya sang iya Espiritu. Kung amo kita sini maglantaw sa aton kabuhi sa tagsa-tagsa ka kalbaryo, mahambal gid naton nga natawo na kita liwat sa Espiritu kag ginakabuhi na naton ang grasya sang iya pagkabanhaw. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa
Inadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang